may pang-good vibes naman kami nga offering para sa inyo sini nga weekend. Kung mahal ang krudo, sit back and relax. Kami ang bahala nga mag-virtual tour sa inyo. Sa tripping ni Ruming sa Sabado, akon kamo dalon sa isa ka eco park kung saan mayara sang infinity pool nga overlooking sa city. Pwede mag-nature tripping. Pwede man magpaligo sa busay nga daw ice ka cold sa tubig. Perfect kid subo nga gabiti ang init sang adlaw. Ang manamit diri kay bisan ng ilang waterfalls, pila lang ka steps ara ka na. Pwede sa senior citizens kag kabataan. Sa swimming pool, pwede magpiknik sa idalom sang kahoy kag i-enjoy ang mabugnaw nga dapya sang hangin sa kabukiran. Initanan, yara lang sa tiilan sang bukid kag 50 pesos lang ang entrance fee. Op din nyo ko buwas 10 a.m. kag aton inidiskubrihon sa tripping ni Ruming. Sa Sunday naman, be inspired sa story sa isa ka nagalibot sa Puto Lanson nga adlaw-adlaw nagalakat halin sa barangay Takuling sa Bacolod, pakadto sa downtown para mapaubos ang iya nga baligya. Isa ka netizen ang natandog sa iya sining istorya kag naghatag sang isa ka bike. May isa pagid kadako ko drugstore company nga nagpadala man sa mga vitamins. Ang iya istorya sa Sunday naman sa Baganihan at 10 a.m.